Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyo news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pagpangalagad sa aksyon na Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Webes, Setyembre 22, tuig 2022. Akong inyong tag balita, Aksyon Dale Salazar. Para sa mga pangulong dinalan na una kita sa mga balita lokal. Lalaki nga may kasong 67 counts ang qualified theft na dakpan sa may syudad sang Sagay. Duha ka truck driver nga imbolbado sa aksidente sa Musha, ginhilway sa pagkapreso. Sa balita national, petisyon nga nagadeklarar sa CPP-NPA bilang mga terorista ginbasura. DA nagpasiguro nga may nagakaigo nga supply sang bugas kag karne sa pungsod para sa holiday season. Detalye sa mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk and its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radyo Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit, mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan may tatido lagi ha. nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang
lang mahatag ang gusto nila, nang hindi na ako magsigi complain, bali, instead na mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iba, yung mga bata man niya, mas need na, pero kamo lang, blessed kamo, kami amo kamo na naging hatag sang ligat. Una sa aksyon! Alas 6:11 Action Radio Philippines Standard Time kagkaron sa detalye na sang mga balita lokal. Nagpasar sang duha ka mga resolusyon ng Progressive Alliance of Capital Employees sa CONPACE pagiman sa Office of the Provincial Administrator nga nagapangabay sa pagpabalik sang health benefits para sa mga empleyado sang Kapitolyo Provincial sang Negros Occidental. Sa interview sa aksyon hotline ginpahag ni PACE Chairman Renelo Laschere nga tuyo sang PACE Resolution 2022-15 ang pagpangabay kay Governor Bong Lacson nga ibalik ang health and hospitalization insurance sa ang mga opisyal kag empleyado sang Kapitolyo. Ang PACE Resolution 2022-16 naman ang nagapangabay sa gobernador nga hatagan ang tanang job order kag contract of service workers and comprehensive health insurance program coverage kag free medical and hospitalization services sa provincial kag district hospitals. Gain pahayag ni Laschere nga nagalawom silang suportahan sang probinsya ang ila pangabay kag matagan sang pondo sa tuyo nga mabuligan ang mga empleyado sa medical nga aspeto. Mando ang Supreme Court kag nagdesisyon nga pwede action art, no? Pwede mahatag kag makahatag ang aton local government units sa pagbayad para sa hospitalization and healthcare insurance benefits sa aton mga empleyado action art sang Kapitolyo Provincial, and it applies to all local government units. Nabatian ng tingog ni PACE Chairman Renelo Laschere. Sa iban nga balita lokal, ginkompirmara ni Police Captain Mark Joel reklamado ang hepe sa Musha Municipal Police Station nga ginhilway na sa prasuhan ang duha ka mga drivers ng 10-wheeler truck nga Sanday Esperidon Albansis kag Larry Salanatin nga imbulbado sa paglapak patay sa motorcycle rider nga si Andre Diching sa may Blumentritt National Highway banwa sa Musha kahapon nga daw Miyerkules. Suno kay reklamado mayara na sang settlement sa pamilya sang biktima kag duha ka mga drivers. Ginpahayag sang hepe nga nagdesisyon ang pamilya sang biktima nga hindi na magpasaka pa sang kaso sa duha ka mga drivers ng truck. Samtang duha naman ka Isuzu 10-wheeler truck ang nagapabilin sa gihapon sa kustodiya sang Musha PNP. Samtang sa may siyudad sang Sagay, nadakpan ang sa kalalaki nga may kaso nga 67 counts ang qualified theft matapos serbihan sang warrant of arrest sa may crossing Sawmill Barangay Himugan Baybay. Siyudad sang Sagay, hitak na alauna 22 kaina sang hapon Webes. Gingkilalang nadakpan kay Jacob Garcia, 24 anyos, residente man sa nasambit nga lugar. Ang operasyon ang ginpatigayon sang Intel and Warrant Section sang Sagay Police Station sa pagpanguna ni Police Staff Sergeant Jess Arnado. Ang pagdakop sa suspect ang pagiman sa warrant of arrest nga ginpapanaog ni Honorable Leoncio Ragay Bancoro, ang presiding judge sang Regional Trial Court o RTC Branch 41 sa may siyudad sang Dumaguete, Negros Oriental. Nagtala ng korte sang 30,000 pesos nga piyansa sa kada kaso o kung masobra 2 milyones pesos nga piyansa para sa temporaryo nga kailwayan sa nadakpan nga karon preso sa custodial facility sang Sagay PNP. Sa iban nga balita lokal, nagpakigsapol ang PDEA Negros Occidental sa mga opisyal sa Bacolod City Police Office, City Anti-Drug Abuse Council, DILG Bacolod,
kag DOJ, PPA kag iban pang ahensya para sa balay silangan nga nahamtang sa may Lacson Extension, Barangay Singkang, siyudad sa Bacolod. Suno kay PDEA Negros Occidental Provincial Officer Escropulo, tuyo sa pagsinapol nga diskusyonan ang mga updates sa illegal drugs program sang siyudad. Ilabi ng Barangay Drug Clearing Program kag ang pagpatuman man sang Drug Free Workplace Program. Gain pahayag sini nga sa plano sa mga opisyal sa siyudad nga gamito ng balay silangan para maumpisahan na ang rehabilitation program sa mga drug dependents, pushers kag ang iban pang mga drug personalities nga nakaginapreso kag nakagwa paagi man sa plea bargaining agreement. Sa katapusan nga balita lokal, gain kumpirmara ni abang lingkod party list Congressman Stephen Paduano nga mayara na sang pondo nga ginpain ng iya talatapan para sa Bacolod City Comprehensive Healthcare Program o kon BACCHIPA para sa 3 ka bulan nga nabilin karon nga tuig 2022. Ginpahay ni Paduano nga magluwas sa 8 milyones pesos nga iya lokasyon gikan sa DOH Medical Assistance Program na tala naman nga maghatag sang 2 milyones pesos nga pondo si Malasakit party list Congressman Anthony Goles. Ginpahay ni Paduano nga tingwan Manila nga madugangan pa ang mga pondo tubtob sa 15 milyones pesos kung kinahanglanon para masiguro nga mangin epektibo ang pagpatuman sang sininga programa. Ginpahayag pa sa kongresista nga nagkig-angot naman ng iya sininga talatapan sa in-charge sa BACCHIP sa Bacolod angon sa kinahanglanon nga mga dokumento para sa madasig nga pag-release sang amo nga pondo. Ang idang Bacolod initially, alin sa ang sa akon is 8 million. For this year, kung ma-utilize na ang more or less mga 10 million, pwede kami request para dugang. So until December na siya. Nabatyan ng tingog ni abang lingkod Representative Stephen Paduano. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippines Standard Time, alas 6:17, D3 Biofood Supplement mga action. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gidmani ang napatay ni kitingala mo sa mga pasunib lang. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Pagbineluhan ay tiro sa mga katapos-ang PDEA kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puerte nga ability. Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan.
Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Pwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Kung sana, ano nang nauya, ako magulang. Eh, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa inyo? Permi gid siya, kay hinablos ko siya. Pero bali, hindi man ko kabuli kasi siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa abiwi, kung magdunganay kami sa motor sa ako, pliti, gamay lang nga bagay. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Gawlam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam, kami hinablos, man ko ba online man. Ikinanglan niya man ng cellphone, kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message para sa ano. Ito wala mo siya magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya ga monitor sa result. Kami si mama, kay si papa, si buong ko. Bantayan nyo da akong kapanglaba ko, bantayan nyo gidayang ang babatian nyo kung nadala kami o kunwais. Nang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Doon nalipay, nagig ko kay basis ko, nadala nagig kami nga, may pamangkot pagidaw. Nakabudlagid ko online, mas nami sa nga face-to-face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si Bong piyapin ako okay na miskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos na. Tapos sa may eskwela. Last time anto na do medyo emotional ka kay gaabal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang ano kung magklase di? Kung sana ano nang nauya ako maghulam. Pigado, tas kay ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi hindi ko mapasar kay, wala ko ano, hindi ko permi makamit, tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit, tapos ang connection pa dan permi sa phone, kag hindi ko masyado makita, kay kisa blurred man ang cellphone niya, kung ginagamit ko siya, wala sa kakulbaan ko permi, basi hindi mo ko madala sa tab, siyempre kay, isang bigado lang. Basta kung nadala lang ko sa top, happy na ako. Minising sa high school honors student ka? Yes. Ano kang hatap ang... What? Ikaw ginang valedictorian? Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong kag. Kagkaron sa detalye na sang mga balita nasyonal. Gain basura sang Manila Regional Trial Court Branch 19 ang 2018 nga petisyon sa Department of Justice sa DOJ nga deklarar nga terorista ang CPP-NPA. Base sa 135 kapahina nga resolusyon, gain pahayag ni Presiding Judge Marlo Magzoa Malagar nga ang CPP-NPA ang wala gintukod sa tuyo nga maghimo sang terorismo. Base sa desisyon, ang armed struggle ang pamaagi lamang para malambot sang CPP ang ilang nga tuyo kag ini ang
nagatuyo nga gintukod ang CPP. Ang petisyon na ginfile sang DOJ sang Pebrero 2018 nga nagatuyo ideklara ang grupo bilang terorista sa hidaluman sa Republic Act 9372 o kon Human Security Act nga sa ulihig ginrepeal sang Anti-Terrorism Act sang 2020. Ang kaso ang ginfile sang DOJ sa Regional Trial Court sa hidaluman sang Human Security Act kag Court of Appeals sa idalom sang Anti-Terrorism Act. Ginpahayag sang DOJ nga dapat madeklarar ang CPP-NPA bangod sa siyam ka mga insidente sang pagpatay, attempted killings kag abduction sang 2019 tubtob 2020 sa may Agusan del Sur, Surigao del Sur, Bukidnon, Misamis Oriental kag Cagayan de Oro City nga tanan na makitaan sa Mindanao. Suno sa korte ang siyam ka mga insidente ang makabig nga terorismo sa idalom sang Human Security Act, pero hindi ini maangot nga kaymuan sang CPP-NPA. Ginpahayag man sang korte nga nakilala lamang sa mga testigo ang mga suspect paagi sa ilang bayo nga nagaduag sang itom, hag hindi ini nagakaigo para iangot sa rebelde nga grupo. Sa iban nga balita national, nagpasiguro ang Department of Agriculture o DA nga may nagakaigo nga supply sang bugas kag karne ang Pilipinas nga ginapaabot nga magsaka ang demand sa tion sang holiday season. Sa ginpagawa nga statement, ginpahayag sang DA nga may pagsaka sa local palay production basiman sa supply outlook sang ilang national rice program. Sang Martes nga adlaw ginatan-aw ni Senador Amy Marcos ang chair sang Senate Committee on Cooperatives nga may 5.13 million metric tons ang bugas nga ginaproduce sa pungsod sa ikatatlong quarter kag malapawan sini ang demanda nga yara sa 3.7 million metric tons. Bangon sini may 1.43 million metric tons nga buffer stock sang bugas ang Pilipinas sa katapusan sang Setyembre. Ginatanaw man nga magtaas ang local rice supply sa fourth quarter karon nga tuig ikumpara sa demand kag may dugang pa nga buffer stock sa pagtakop pa sang tuig. Pero nagpahandam naman ang DA nga pesar nga may nagakaigong nga supply sang bugas, posible maapektuhan naman ang retail prices bagod man sa padayon nga tigmala o kon drought season sa China kag presensya sa iban nga variety sa bugas sa iban nga pungsod. Sa katapusan nga balita nasyonal, hindi kontento si Senate Minority Leader Coco Pimentel sa mga rason nga ginpalayag para ma-justify ang pagpaisol sang 2022 barangay kag SK elections. Ini kasunod sa pahayag ni Senate Electoral Reforms and People's Participation Committee Chair Senador Amy Marcos nga ang pagpaiway sa eleksyon ang magahatag sa mga mamalidha sang tion para tun-an kag madebatihan ang mga issue sa sistema sang barangay kag SK sa idaluman sang existing nga mga layi. Para kay Pimentel, pwede sa gihapon nga madayon ang eleksyon bisan nga ginatun-an sang mga mamalidhang reforma para sa barangay kag SK. Ginpahayag man sang senador nga dapat respetuhon ang 2022 local elections bangod ang reforma sa barangay kag SK systems ang mag-umpisa paagi man sa pagsunod sa schedule sang pinili ay. Una na nga naprobahan sang Senado sa second reading ang pagpaiso sang eleksyon sa isa ka tuig kag gini ang ginpamatukan nanday Pimentel kag Deputy Minority Leader Risa Hontiveros. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippines Standard Time, alas 6:28. Life Extension Coffee Mix mga ka-aksyon na ang pinakaunang ready-to-drink coffee fortified with Aksyon! Action Radio Philippines Standard Time, alas 6:29. Inyo nabatian ang kabugusan ng mga balita sa Action Balita Evening Edition. Karon nga daw Webes, Setyembre 22 tuig 2022. Sa liwat ako ang inyong atag balita, Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Action Radio!